Ginmando na ni Peru Prime Minister Gustavo Adriansen ang investigasyon sa ginaaligar pagpangabuso sa masobra 500 ka mga miyembro sang Awahon Indigenous Community nga ginapasuni gintuga sang ilang mga manunudlo. Ang ginaaligar pagpangabuso ang nagluntad humalin sang tuig 2010 tubtob subong 2024 suno sa Awahon and Wampis Women Council. Suno sa Prime Minister, ang mga biktima ang magabaton sang psychological nga atensyon samtang ang mga natapikan naman sa balatian nga AIDS ang buligan man. Ginpakita sa Langfang City sa Hebei Province ang China kung ano ang mangin futuro sang transportasyon sa kalibutan sa palabuton. Ini ang pinagi sa test flight sang experimental nga two-seater nga drone car. Ginatawag man Intelligent Electric Vehicle, ang drone car ang makasarang maglupad sa sulod sang 25 minutos kag may maximum speed nga 130 kilometros kada oras. Suno sa developer sang drone car, mahimo matunan sang tawo ang operasyon sini sa sulod sang isa lang ka oras nga training.